sa imo pagsinalayo ilabi na sa adlaw-adlaw nga tanan. Ipangamuyo siya pati ng girlfriend mo nga suno sa imo may ara subong gina-experience nga problema sa paminsaron kag ara subong nasulod sa isa ka mental institution dira sa Isla Sang Panay di na daghani na yun man do sa Barutak di na yun man nadumduman ko na mo no. So praying kag ikaw man mismo ang makabulig pangamuyo para nga mag-ayo siya. Luyang mo man ni updon siya liwat sa imo kabuhi pero siya na ang nag-ampo. Siya mismo ang nagsiling nga hindi na siya makigbalik sa imo kay hindi siya nagakadapat para sa imo tungod sang natabo. So, para sa kalinungan mo, sa kalinungan man sang girlfriend mo, kag sa pagbag-o ni Manong mo Clyde, kabay pa ipangamuyo mo siya nga maguntat na inang iya kinaiya pamatasan niya nga nagapangbiktima sa mga babae kay basi magabot ang tion nga siya man ang biktimahon tuman kasakit. Ipangamuyo kag iampo ang tanan sa mahal nga Dios. Ha? Tito Benji, salamat kit. Ganisa itong nila mga kauturan man sa inyo, na inyo man mga opinion, mga suggestions nga makabulig man sa itong letter sender sa karon nga hapon. Pwede nyo ina, kunara ka mo nakaupod sa Facebook Live, type nyo lang da sa itong chat room kag isend kay Tita Wilma. Kunara ka mo sa inyo man mga radio kag may mga cellphone ka mo, pwede nyo man dira text kag masend diri sa itong text hotline 0963-757-0874 nga makabulig kita bisan paano sa ila na sa itong sender nga makapamag-an kag masanagan ang ipamensaron kag makahimo sang isa ka maayo man nga desisyon para sa iya kaugalingon nga mag-angkon man niya ang katawhayan sa iya kabuhi. Gani kamo man dira kung may mga istorya man kamo gusto ninyo i-share diri sa This Is My Life kay ina makahatag leksyon, makahatag inspirasyon, makuhaan palahinandigan sang iba naton nga mga kauturan nga nagaupod adlaw-adlaw diri sa This Is My Life. Isulat lang ninyo ina sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man sa aton sa ni Facebook page, Action Radio, sa aton sa ni Facebook page, Action Wilma Sugaton. Send nyo lang da, kay mabaton ko ina via messenger, kag ako lang gin makabasa, pwede ninyo mahinagong inyong ngalan, o kung ang inyo man lugar. Kag syempre, kung gusto nyo pagid sa aton personal iyang Facebook account, Wilma Antupina Sugaton, pwedeng kin. Relax lang, si Tita Wilma magabalik para man sa aton sini horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, mayong hapon na. Padayunon tinang eton mga greetings sa eton sa ni online. Ma'am Sinoro, hi. Sige, sa radyo lang siya kuno pamati. Okay, I'm sorry. Karon ana, mention talang ka. Pangapi anay o gatas action tita we ba o pangapi kagatas ng nila na hatag sige lang nami man na gani kay makahatag sa imo energy di ba la kay ang gatas ano gani gahatag sa imo kusog pas shout out man da sa Habitat Tangob Rica Blanca family aga pamatigid sa inyo station from Maribel Rica Blanca. Salamat gid. O mayong hapon kuno action Tita Wilma from Diding Alojamiento. Salamat gid na. Good afternoon Tita We. Tamyaw lang kuda family Baligwa sa 6th Street, Purok Tangkong Barangay 7. Salamat gid and God bless. Mark Navarro Baligwa. Salamat gid sa Baligwas family dira sa 6th Street, no dira sa may Purok Tangkong sa Barangay 7. Mayong hapon sa inyo kag madamo gid nga salamat.
Siling ni Ma'am Helen Cabales, gaw-gaw is tayubong tawi. Yes, ma'am. I know, no? Siling ko gaw-gaw sa Tagalog. Tayubong sa Hiligay noon sa iton iya. Noim Depon watching from Quezon City. Mayong hapon. Salamat gid sa imo. Benji Bernardes watching from Binalbagan. Yes, dana ina sir, no? And thank you gid. Dali lang gid. Diding Alomianto. Yes, salamat gid. Kag Welski from San Agustin. Okay. Siling ni Ma'am Virgie. Siling ni Ma'am Virgie Alpinda. Siling niya. Yes, Tita We. Yes, Tita We. Siling niya dapat kabalugid siya magpatawad. Agud siya mapatawad man sa aton Ginoo. Yes, ma'am. Agree. Kay kun ano kun ang imo ginahimo sa pareho mo ginahimo mo man sa aton Ginoo. Mapang Semana Santa. Radyo lang kami, Tita We. Kapamati. Okay. Thank you, gin ma'am. Yes. Okay. Maulanon nga hapon, Tita We, gabo-bo di ulan sa Valladolid. Ay, gaulan, dati ang epekto di ari diriya sa amon na. Ahay, missed you yesterday. Ahay, okay, thank you, Gid, Inday Sharon. Siling ni, siling ni, sino ni siya? Ni Benji. Bow to kayo, Benji. Siling man ni Benji. Siling ni Benji Bernardes. Bow to kayo, Benji. Forgive mo na lang imo brother and ex-girlfriend in order for you to move on. Kay ikaw lang man na Japon ang masuffer, ma-depress. Basi, masobrahan pa ikaw sa pamensar. Kay basi, ano pa mahimo mo sa imo kaugalingon. Correct, gid Tita We. Nga kabudlay na. Kabudlay magpatawad pero mas maayo nga magpatawad kita sa mga nakasala sa aton. Make it a lesson. Siling yan, na? Make it a lesson and experience. Amo na ang ma-mold sa imo nga mangin strong person ikaw. Mas maayo nga wala ka sang kaakig sa imo heart. Hindi mo gid siguro deserve imo girlfriend na mas maayo gid na mangin sakto may mas maayo gid para nga maabot may mas maayo pag nga maabot sa imo. God bless to kayo ba. Salamat gid. Thank you gid sir na kag yes, salamat gid Helen Cabales. Yes, thank you gid ma'am. Ara na kay sir sa Binalbagan, salamat man sa imo na. Okay, salamat gid. At sa mga nag-send sang ila sini nga mga heart like, salamat man sa inyo na. Relax lang kamo da. Pag may time karon balikan ta pagid na. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. 45 Action Radio Philippine Standard Time. Oo, Ma'am Jeannie Sugon. Hello, Tito Wilma Maulan. Noon nga hapon, monitor lang kami diri sa may Bebs Mango Stand, sa may Bangga Julia, sa may Dulid. Salamat, gid. Salamat, gid. Siling ni Ma'am Ana Sinoro, ara siya na naka-ara lang siya sa radyo. Ma'am, good afternoon lang gidira sa imo. And I feel like I'm Dali lang niya, gatatawe, bag-o lang gid, naluto, utan ko, bisol, kapayas, balunggay, kag ugbos nga kamuti, Tita Wilma. Ay, sige lang 2919, naming bisol, no? Naming bisol, sige, go lang. Permi kami pamati sa programa mo. Pasuit Family, Ligaspi Family, Team Platura Family, kag Makaluwa, especially kay Nanay. Kay Nanay nga naghigda-higda. Yes, 2919, madamo gid nga salamat. Good PM, Tita We. Sa matuod lang, may sala gid ang magulang niya. Kay kahibalo na gid siya. Nga ganubiyahanay ang duha, nag-entra pa siya. Pero dapat, patawaro na lang siya ni Benji. Kag kalimtang ang tanan. Salamat gid. 1780. Nakita mo lang natuto, Benji, kapamati ka. Ang girlfriend niya, kag ang magulang niya, may sala gid tawe. Pero dapat siya gid patawaron. Kag kalimtang ang tanan. Ang bali 5231, pero nagapangayo siya. Text friend. Okay. Arang niya cellphone number 0955-536-5231. Again, 0955-536-5231. Gabubo di ulan. Oo, Inday Ronnie Trava. Gabubo ko nung ulan. Dito sa Valladolid. Okay, si Tita Wilma magabasa na sa itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Pero happy birthday, Anay. Adera sa Concepcion, Iloilo. Happy birthday kay Tiyoy Tutong Silva. Halin kay Manang Heidi Silva. Kay sa imo bugos nga pamilya. Sa pamilya mo man diri sa Bacolod. Happy birthday, Tiyoy Tutong. Okay, enjoy lang. More years pa ka good health para sa imo. Horoscope? Martes nga adlaw,
Marso 22 tuig 2022. Unahon neton ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, mga birthday celebrators naton for today, mga nataw Marso 21 tubtub Abril 19, abi bala ninyo mga Aryan, mangin produktibo ang bilog nyo nga adlaw. Kung gustuhon nyo gid, abi hindi bala magtinamad-tamad. Kung gustuhon nyo gid mangin productive ang inyo adlaw, no? Kalimti bala ang mga kapalpakan. Pensaron nyo na lang sa kapalpakan or sa kapaslawan na leksyon ina na sa sala nga nahimo. Mamamaya kuha ka bala nga nakakuha ka leksyon sa isa ka kapalpakan nga nahimo mo sa imo kabuhi para nga hindi na masulit pa, gets mo? Pero suno sa imo horoscope, hindi maapektuhan ang imo or inyo mga plano nga magahatag naman sa mga resulta kung likawan mo nga mangin irritable ka or likawan mo nga mag-init ang ulo mo karon nga adlaw kag mangin emotional. Aryan, mga Aries, masuwerte ninyo nga mga numero 5, 23, 38 kag 39. Neon green is your lucky color. Mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, arina na mga Taurus. So, no, sa inyo horoscope, hindi ka mo magpangutang tungod nga mabudlayan ka mo sa pagbayad sina alaki. Sa pagid, suno sa inyo horoscope, kung anong ginadikta sa inyo balatyagon, sunda kung para lang sa kaayuhan. Kung may inog pabutyag ka or may inog hambal ka, hindi ka man dapat maghuya-huya kay basi kung mabuligan pa ikaw o kung basi kung sabton man ikaw kung nagapangaluyag ka. Taurus, maswerte mo or ninyo nga mga numero 4, 24, 27 kag 36. Your lucky color is white. Ang mga Gemini naman. Ang mga Gemini, Mayo 21, Hunyo 21. Gemini, ang ginaangkon mo or ninyo nga kaalam, mapuslan nyo ginayasang husto, na? Sang sa ginaangkon ninyo nga trabaho sa karon. Mas makakita pag ikaw dugang nga makuhaan sang dugang pagin nga income, na? Kag suno sa imo horoscope, i-expand mo pagid ang imo ginaangkon nga kaalam. Kaya amo inang magadalas sa imo sa kahamongan. Maswerte mo or ninyo nga mga numero Gemini 9, 21, 35 kag 42. Silver is your lucky color. Yes, Cancer. Mga Cancer naman, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Okay. Para nga mamintinar pa mo ka na bala. Cancer ha, mo nambal sa horoscope nyo. Na? Para nga mamentinar ninyo ang magtaas nga level sang respeto sa inyo kag sa inyo pagkatawo, ipakita ninyo ang kaayo, ipakita ninyo ang inyo respeto sa inyo man isig katawo. 12, 24, 36 kag 41, lilac is your lucky color. Mga Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtub Agosto 2022 na tadlo nga ang ila sala kung nakahimo sala sa tion nga mabaluan mo or mahibaluan mo nga husto ikaw kung sala silang koreheri lang, correction nilang kag matuman kag mahatag mo na ang imugin pangako. 3 Justice 28 kag 34, green apple is your lucky color. Okay, Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23 tubtub Setyembre 23, gamay lang nga problema. Pero tandaan mo Virgo, suno sa imong horoscope, ang gamay nga problema posible magadako sa pagligad sa mga inadlaw kung hindi mo inapagpangitaan sa solusyon. Gani samtang gamay go na kinahanglan. Jesus 24, 30 kag 37 mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Relax lang. Nabilin pa ka mga zodiac signs sa pagbalik ni Tito Wilma pagkatapos sani. Okay, Robert Roma, good afternoon. Mayong hapon da. Gapanamyalan si Tuto Robert Roma.
kay Roy Medenceles, kag kay Nestor Jr. Santander, gama pamati gid from Binalbagan. Sir Robert Roma, thank you gid ha. So dira sa Binalbagan kay Roy Medenceles kag Nestor Jr. Santander, salamat gid kag mayong hapon. Christian Bea Dalisay, mayong hapon man sa imo, kag kay Inday Blaza, good afternoon. Salamat gid. Wow. Ara gid sila, kag salamat gid sa inyo. Kay Maribel Rica Blanca, salamat gid kag nga maayong hapon man. Kag magluwas si na Tita Wilma, ano ina siya? Nakadlaw lang sa duwe, oo. Oo, salamat man Okay. Kay Grace Perez, good afternoon and thank you. Well, hindi na siya ma-open, but anyway, okay lang na siya, Tito Wilma. Enough na siya, anay, no? Well, anyway, thank you gida sa mga naka-online. Salamat gid sa inyo. Besyara tayo, besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang haga. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Tita Wilma, tapuson na nato ng mga nabili naton nga mga zodiac sign. At sa nabili naton nga horoscope, Scorpio na kita, no? Sa mga Scorpio, check to Tita Wilma. Ang Libra. Ang Libra,
sa Libra kita anay. Karon kiga naman tanan ni. Ang Libra Tita Wilma ni tao Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Ang gamay nga problema, may posibilidad. Natapos ko na naglibat lang mata ko. Mas Scorpio gid kita, Tita We. No? Sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Tandaan mo lang ang husto nga desisyon. Ha? Kung husto ang imo desisyon, buat silingon, makakadlaw-kadlaw ka. Ay na kung may problema ka, desisyonan mo ka nga outcome, bodo ka nami, makayum-yum ka makakadlaw-kadlaw ka, di ba? Pero tandaan mo lang, kung may problema, pangitaan mo gid sang solusyon sa matawhay nga pamaagi Scorpio. Kag karon nga adlaw mangin masako man ikaw. 15 Justin 9:26 kag 34 mga maswerteng mo nga numero, milk white is your lucky color. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius karon nga adlaw kamo ikaw masulay ikaw, no? Sa makita mo nga itsura or kagwapahon or kagwapuhon sang opposite sex mo, pero ang batasan sina, tuhay naman sa imo gina-expectar. Tandaan mo na. Sa mga singles, ina nga mga Sagittarius. 2-3, Justice sa Ace, kag 25 mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero, Justin 9. Capricorn, ay kung mahimo, hindi na pagpadugay-dugay ang gusto mo nga ipautwas or kung gusto mo ihambal, tungod makahatag lang ina sa problema sa imo kung pasugtan mo kag tago-tagoon lang. Mangin honest ka man sa kaugalingon mo. Kinanglan mapagwa mo ina para mangin matawhay ang tanan. 3-5 Justice 7 kag 32 mga masuwerte nga numero, green is your lucky color. Impunto las 3, Action Radio, Philippine Standard Time. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon na natin, nabili natin ng zodiac sign. Ara na kita sa Aquarius, no? Ang mga Aquarius, ang mga natao, Enero 20, tubto Pebrero, 18. Yes, mga Aquarian, para magmagaan ang balatsago ninyo, ang inyo dughan, sunod sa inyo horoscope, kinanglan relax, anay. Mag-relax para magmagaan ang inyo balatsagon. Ang mga nagapanunlog da, hindi pagsapaka, na? Hindi pagsapakon. Ang mga nagapang garit-garit sa inyo, no? Likawan nyo lang makigbais karon nga adlaw. 15, 28, 35, kag 41. Emerald green is your lucky color. Kag katapusan nito nga zodiac sign, syempre Pisces. Ang mga Pisces na tao Pebrero, Justin 9, tubtob Marso 20. Ara ay Pisces, suno sa imo horoscope, hindi magpangutang tungod mabudlayan man ikaw sa pagbayad na.
kagag mabaskog ang imo ginaangkon sa karon nga ESP ko ng imo extra sensory perception. Mga masuwati mo nga mga numero 4, 24, 27, kag 36. Your lucky color is indigo. Kabatian na nga itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw, Martes, Marso 22, tuig 2022. Si Tita Will mawagapaalam na sa itong pagpangalagat sa sininga hapon sa This Is My Life. Sa mga wala na itong malabutan, pasensya na. Bawi naman tabwas, no? Ato na Bible verse of the day nga ibilin para sa inyo. Halin sa Proverbs chapter 17, verse 17. A friend loves at all times, and a brother is born for a time of adversity. Once na naman, standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigo. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.